Nagahulat pa sa karon na sang update halin sa ila Central Office ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kan LTFRB 6 angot sa kung saan maka-issue sang Notice of Compliance ang ahensya para sa Local Public Transport Route Plan o kan LPTRP sang siyudad. Ini ang ginkumpirmar ni Engineer Joshua Gakit, Transportation Development Officer 2 sang LTFRB 6. Nahibaluan nga mo pa ini ang ginawulat man sang City Council agud maamyendahan ang Enhanced LPTRP Ordinance sang siyudad sang Iloilo. Samtang, sabay naman sa probinsya sang Iloilo, target sini nga makapasa sang gina-finalize nga LPTRP sa Abril 30. Kagini si Kabanderang Kim Kaluyo. Nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko, kagkalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin. Enhance conversion to energy.